Kag sa number 1, nagsugod naman kay na ang probinsya sa clearing operation sa Ibid Creek sa sitio Tamburong, Barangay Biak na Bato sa La Castellana. Mga 28,000 ka cubic meters sa mga materyales nga nagsupono kon debris nga gikan sa bulkan ang gina-project volume o kon kadamuon nga puluhaon. Yaring report. Karon nga Miyerkules, nagsugod naman trabaho ang gobyerno probinsyal sa pag-clear sa nagnabaw nga Ibid Creek sa sitio Tamburong. Sang Lunes, nagsugod ang La Castellana LGU sa clearing operation sa amo nga sapa. Sino kay Provincial Administrator Fernando Diaz, tuyo nga ma-clear sa 30 katapak nga kadalumon kag 6 metros nga kalaparon ang amo nga sapa. Nagabulig man diri ang Department of Public Works and Highways. Sino kay Philip Lechoncito, ang Park Operations Superintendent sa Mount Canlaon National Park, sandig sa ginsubmit sa La Castellana LGU ang kadamuon sa materials o kunang volume nga iga-clear yara sa 28,000 cubic meter. Hindi mapatod kung ano kalawigon nga tigayon maklear ini. Pero suno kay Diaz, kung maayo man lamang ang tiyempo, tigayon ini nga mahuman sa mas madali nga panahon. So we are blessed now with favorable weather. Gainit dito subong. We have photos and videos here. I'll share it with you. Nami ang aton operation, no? Wala sang problema in terms of basa or nagaulan o ano. Tayo yun gid ang aton nga pang operate sa backhoe, and then ang aton nga duwa ka dump truck sige balik-balik kag dulong sa aton nga materials. Sa likod sa DNR compound, may 1 ka ektarya sang duta nga dito igatambak ang mga natipon nga materyales tubtub nga may clearance na gikan sa DNR Secretary para sa disposal sini. Ang assessment report kag dredging master plan gikan sa DPWH ang kinahanglanon sa paghinyo sang dredging permit lagip na ang disposal sang materials nga natipon suno kay Lechoncito. Hindi kita kapadala kung wala kita assessment report as well as ang isa gayud aton is mga dredging master plan. So wala ang district sa Bidalbagan wala. So amo lang gina-work out sa aton municipal engineers in my coordination sa iya para ma-materialize na siya. And we are also planning to have our resource management committee meeting this coming September sa Castellana naman for para ma-detalye tanan step by step tanang pasunod sang trabaho apan sang dredging permit. 1 milyon ka pesos ang ginpain nga pondo sang Negros Occidental para sa gasolina sa mga heavy equipment sa clearing operation. Importante ang clearing sa sapa para mapangapinan ang safety sa mga pumuluyo kag sa mga propiedad sa lugar. Nagnabaw na ang sapa tungod sa nagtig-ang nga lahar kag nagkaladugangan pagid sa nabilin nga debris gikan sa bulkan nga ginaanod padalom sa kada mag-ulan. Sa nagliligad nga pagbuo sang ulan, nagtuga na ini sang pagbaha kag mismo ang mga puluyan ginsulod sa mga balas kag bato.